komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa atong nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Biyernes na kita, ikaduha nga Biyernes, karon nga bulan Setyembre 11. O kumusta kamo mga ka-aksyon namon? Nga naga-monitor na karon nga aga. Liwat kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Ang mga kaaksyuntang nga nagaupod na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, din ka man nga bahin sang kalibutan, basta mayara ka lang sang available nga internet connection, mga OFW, nga mga Ilonggo, mga Bacolod nun, kag Negrosanon. Kumusta ka mo dira sa inyo ginahamtangan? Aksyon Hotline. Ano man nga oras sa inyo siniginatrabahuan sa guwasang pungsod, good day ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Hindi lamang kita mabatian o kung hindi lamang kamo maka-monitor paagi sa Facebook page o kung Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod, mangin available man ang aton sini nga pagpangalagad sa bahin sang YouTube kag luwasin na. Of course, ang aton niya pagpangagda kag pagpanamyaw sa tanan nga mga listeners nga nagaupod na via on air. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitora sa ilang mga tagsag kama transistor radio. No, kumusta ka mo dira? No, kumusta ang inyo ni Biyernes? Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad? Aksyon Hotline. Ang mga opisyales sa Region 6 liwat nga nagpatigayon sang meeting kag nagpili sang duha no, nga magarepresentar sa mga concern sang mga opisyales o konsang tanan nga mga LGU diri sa Region 6 man kundi ang nagakatabo kada LGU kung may gusto sila o kung luyag sila apilar kapin pagid sa maginapatuman nga maregulasyon sang nasyonal, ti kanya-kanya ni sila nga mag-communicate, magpadala sang komunikasyon dito sa bahin sang National Interagency Task Force. Ti subong niya, pagi sa ila sini nga meeting nagligad or kahapon, nag-decide sila kaginpili si Governor Eugenio Bong Lacson diri sa probinsya sa Negros Occidental kag gobernador sang Iloilo nga mo ini ang magarepresenta sa mga opisyales o konsang tanan nga mga LGU sang ila mga concern kuning kasugin man na mayara ipadala didto sa national. Of course, isa diri sa mga nagapanguna nga concern nga luyag nila nga ipalabot didto sa national ang nagapadayon nga isyu sang natalana
nga mga biyahe sang LSI, ROF, nga kung nantawon tati luyag sang nasyonal nga ipadala diri sa aton sa bahin sang Region 6. Kabalo naman kamo nga latest nga advisory sang National IATF nga ang mga OFW kapin pagid ang may mga negative result na sa RT-PCR test, no need na nga magsunod sa mga mandatory quarantine no nga gina-require sang tagsag ka mga LGU diri sa bilog nga Region 6. Meaning diretso na ni sila pauli. Istoryan tanang karon kag kunano pagid ang magin buylugan nila nga mag-concern nga luyag ipadangat didto sa National IATF. Ano pa? Ang Bacolod, ang sangguniang panunsod nagpasar sang resolution nga nag-apilar sa tanan nga mga o sa duwa no ka mga ini necessary o kung basic services kini ang ginahatag nila, especially nga kinanglanon sang tawo ang tubig kag kuryente, no? Subong pa nga kalabanan, stay at home. Ang SP sa Bacolod nagapanawagan sa Basiwa kag Sineco kung pwede wala lang anay sang ipatuman nga disconnection. Ti ano man abi ibayad katawo subong man? Kapin pagid nga nawad-an kagulpyada sang palangabuyan, galibog ganing bagol mo kunding ka mangita, sang konsumo nga ginakinahanglan sang pamilya mo, dason, ti kon mainot danay kuryente pa, nanon lang abi ning matabo sa imo iya, way ka na kuryente, nga bisan ceiling fan lang da, at least, kung tuman kaginot ang balay mo, may hangin ka nga mabatsyagan. Way ka pagid supply sang tubig, gutom ka na, galain pang pamatsyag mo, di manimaho ka pa. Amo nang pinakamasakit, pero i-check ta karon ang taga-Sineco kag taga-Basiwa, nanong ila reply. Hopefully may ara naman sila sang nahimo nga mga plano o nahimo nga desisyon prior pa man no nga pasar o kung ang SP no naghimo sang resolusyon. Isa kakaanay konsyal sa Bacolod tinagambal dapat ang RT-PCR test padasigon ang pag-release para hindi man mabutang sa ital-ital ang kabuhi sa pila ka mga ginadala sa ospital, pila ka may magiginabatyag nga hindi mag-cater sa mga ospital kung wala sang resulta sang ila swab test. Ambot na nung sabat diri sang taga City Health Office ini, no kay perti ini mo, din ka kita sina nga bisan ang mga may schedule na nga kunta ni mga dialysis patient, ang iban sini sa ilaging kuhaan sa RT-PCR test. Ti kung wala pa yung resulta mo, kunta ni schedule mo na, kabalo ka may aras ang ginadialysis nga sa isa kasimana, kaduha. Ti kung hindi ka ma-dialysis, pwede kaya mapatay. Mahilo ka sang kaugalingon mo, mapuison ka, dugo mo da. Kung hindi ina paidalom sa dialysis, may tendency mapatay ka. Tikundo kasi man na ang delay sina. Hindi magbaton si mo hospital although nga dira ka nagapa-dialysis. May schedule ka na. Dira nga hospital. Tikundi na patay kay imo iya. Lain pa pagpatay mo, ari pagido ang talalupang doon subong black. Damo nagasiling nga kung mapatay ka subong, bisan aksidente pa, pag-abot kisa sa hospital, may marka yung imo sining nga death certificate nga napatay ka sa COVID. Kaya mo nang ginareklamo, sige ba, sige nagmumo man to sa motorsiklo, na disgrasya man to, nga mo ni natabo man. Kaya makon mo na nga disgrasya ka. Dason, may marka karon ng COVID, ikaw abi na kinamatyan mo, kundi i-cremate kay mo ya, ay nano man naman.
Pero unaon ko lang si Gov in a short while kay gusto tayo ni mahibaruan ang pila ka mga updates ng ila meeting. Diri sa Bacolod may mga minitingay man kag bilang update siling ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan na diri sa aton sa bahin sang Bacolod. Tiyang hambal sa ila ni Secretary Carlito Galvez Jr. nga pwede man na. No? Siling ni Secretary Galvez, siling niya ang mga gusto ninyo, abi may mga changes sa mga restriction na ginapatuman nyo, pwede na mahimo basta hindi malang maglapas sa guidelines kag policy direction sa national government. Which is good. No? Which is good kay para at least kung makita sang mga opisyalis ta sa Bacolod nga may mga kinanglanon baguhon dire, ti kinanglan medyo halugan sigurong restriksyon na makon mo kung magdagat kita Setyembre 30 pa niho. Subong 11 o Setyembre 11 pa lang ang petsata. Ti kung malabutan ka sa September 30, ano yan gwa sing imo sining pangabuhi man? Ang syudad ng atag naman tod food tax, pero hindi ni siya makasustener. No, good for 3 days lang guro ni. Kagamitay kabalo ka naman, ngati ang isa ka pamilya, purti kadamo miyembro mo. Ginuna marimedyo general kag mga driver sa dipasay nga salakyan, amo man ang mga driver sa mga tricycle, kag bisan gani mga in-trike niyo doon, kita ko doon, naaraman sa listahan eh. Di siyempre wala sila sa palangitanan or palangabuyan. Kag-update man mga ka-aksyon na party sa party ini sa bag-o sa mga cases ang Negros Occidental, 5 ang nagkalamatay recorded bilang COVID case. I-check ta lang niya sa aton nga mga taga-palamati ang kaundan sinidugay-dugay. Kag lain na gidman subong damo gidi ang damo bala subong ang mga tulutunto nga tao no nga bisan sa Facebook kag ang ila ginahimo iya panghalit tikapin pa abot na nung tabo nga pati Aksyon Radio yung biktimahon nila. Kung taliway naman lang niya, kahit kabalo ka ang iban, bangod sa pag-home quarantine guro nila, amo lang nang ila siling mapinsaran eh. So, kung ano'y ang mga mahimo nila, tigaling hindi maayo no? Hindi niya maayo. Kung ang ginahimo niyo kag naandan niya inang magpangguba sa parihon niyo, hindi man pasubrahi, no? Nga pati ang Aksyon Radio, biktimahon nga ulo-ubrahan sa balita, nga butangan logo, hindi tinunto na ginayatod. Ayos, alas 8:16 na mga ka-aksyon, dari sa aton sining nga pagpangalagad. Now, i-check na lang niya, mga development karon sa aton update man dari sa syudad sa Bacolod, kung ano ang matabo sa mga policy bala, nga ginahimo dari sang city, kay kabalo ka, tisubong nga tiyempo damo pang ginapamangkot sang tawo kung ano pa ning kapalaran ta in the coming days ni, no? Kay lawig-lawig pa ini. Kung ay si Gov sa ilang Aksyon si Sir Dwight Carbon, kay gusto tumakuhaan ang taga-Seneco kung ano man ang ilang mga plano, kag kung balang operation nila may mga pagligwat. Actually, isining nga Sabado Sabado kag Domingo may scheduled pang activity sila nga himuon mo inang pagpangwan bala pagpang kayo sa maposte nila maintenance work. Ti kabalo ka naman kung may maintenance work, ti kabudlay na yang amo na ni sitwasyon, may mga brown out palimbawa may matabo kundi tapos gid, no? Tapos gid sobra gid yang halit ang imo na iya maagyan. Ti-check ta rin na kay Sir Dwight Carbon kung bala anong reaksyon Manila. Kaya may panawagan mismo mga opisyalis na diri sa Bacolod. Amo na ang
apilar mo. Kabalo ka, ay paman mapasar, may ara man tuod sang ginadihon ang aton sining nga gobyerno sa nasyonal nga naghimo sila sang ila sining naghimo sila sang isa kakasuguan under sa Bayanihan Act. No, nga luyag nila nga kunta ni basta sa sining tiempo sa pandemic, way lang anay inot danay kuryente, no? Way lang anay inot danay tubig, mga disconnection balani kag galing kay kulang pa way pa mapirmahan ina ni Presidente Rodrigo Duterte. Tiyan mo nang aton sining nga ginahulat subong, no? Pero anyway, i-check tabi ang basiwa, no? Kay tikon okay naman lang na gani ang tubig actually kinanglanon gini siyang tagsa ka pamilya mo ngara nagatiner stay at home tikon may inot nanay karon ya kundi manghakot ka sa bubunda o kundi na nga may tubig ang balay mo pero nano iniman may desisyon ang basiwa parte sini. Online sa hotline. Joining us this morning is Engineer Jeneline Himora, ang Assistant General Manager for Operation dira iya sa Basiwa. Ma'am, how are you? May aga? Good morning, Aksyon Art, and good morning sa tanantang patagtalamati siningan natin. Ma'am, actually kapon ang SP no sa ila sining 62nd regular session, isa sa resolusyon nila dito nga iapilar sa inyo, ihinyo sa inyo nga kuntani, hindi way ana inot danay no sining pagliwat ng pagpaidalom sa MECQ sa Bacolod City. Ma'am, ano man ang Basiwa may mga desisyon na kita parte sini? Yes, sir, Art, mayara kami man advisory nga ginhatagag na approve na inasang board nga wala na isang disconnection nga matabo during sang MECQ nga period. Okay. So pero may kung may magbayad bukas ang inyong opisina dira? Hindi kami, sir, Art, nag-open sa during MECQ nang pwede lang sila makabayad through our bayad centers, Palawan, ang mga usual mga online nga mga applications bala first na sa GCash, Paymaya, pwede kami makabaton bayad. I see. Pero ma'am, ato kundi sa una may mga reklamo nga daw may mga hindi sala no nga pagbasa abi sa mga mitruhan iniayhan malikawan na ni ukon ma-address na ini nga mga concern. Kasubong gin suspend na lang amon nga meter-reading. Bali away lang anay meter reading tapuson na lang September 30 kag dira ka mo masa ukon lantaw mag-checkid sa mga puluyan o kung sa mga consumers. Alas 8:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ma'am, ibalikan ta si ma'am si Engineer Jeneline Himora kay at least mayara naman desisyon gali ang Basiwa, no? Ang Basiwa okay na sila until September 30, no? Sa idalom sang MECQ, way anay o tanay kuryente. Stay tubig. No? Kung wayot na na tubig, tisigi ka muna. Pero ang problema, hindi nyo pagpatamaan ha. Kaya basi kung pag Oktobre na bala, pag binayranay naman, reklamo ka mo. Ma'am, sorry, gid engineer, nautod ang aton linya. No, nautod kita. Pasensya, gid. So, at least may nga balita nga ginapay-balon ninyo sa tanan nga mga consumers nga why anay inot danay kuryente. Disconnection tubig. Dason ma-actual reading kita pag bukas naman sa aton nga restrictions na ang pag-resume naman sa usual nga pagwaay sa mga tao. Okay. So, amo naman ang makaka-actual reading kami. So, ang mga natubot na taunan sa reading sa kining suspension period kung sa MECQ, i-apply na Japon ang average reading. Pero, dali na lang na siya ma-check kay tungod nga mubo man lang ang tempo nga i-average siya pagka next month na siya actual meter reading na. I see. Ma'am, by the way, i-check ko lang, kumusta subong man ang
joint venture nga project ni na umpisahan na anong nang sitwasyon da subong sa Basiwa? Bali, gaaray kita subong sa transition period at sa October 31. Okay. Medyo na antala lang ang pag-abot diri sang ilang nga technical team para nga magkuha ng mga datos kaya tinasuspend naman ang mga flights. Okay. So, until further notice, ang aton yung mga activities iban. Pero may mga meetings and nga ginaubrat through Zoom lang para sa mga ulubrahon dala nakahilera para sa transition. Okay. In other words, why para subong ang team, no? Halin dito iya sa Manila ni sila halin. May nag-abot diri last week sa 2 weeks sila halin sa Iloilo. Okay. Kasi nakatabok man niya ang halin sa Iloilo sa nagligat. So may mga exams na ginhimo sa mga mapa-absorb and may mga data gathering ng gina-pasilidar para sa aton nga employees para sa commencement nila. Oo, nga mapa-absorb. Pero halimbawa kung ang hindi magpa-absorb, saan ni sila matapos ang ila term of service? Upon closing date, kung sa per-contract sa subong, ang closing date naman October 31. Bali, ang November 1 naman na siyang commencement date ni Prime Water. Okay. And until wala siyang may mga hindrances or presence sa mga quarantine tabalang mga sitwasyon sa subong, so amo na sa Japan ng amon nga timeline. Very good. No, so natawon ta niya kuno mo ang hindi magpa-absorb ni nga mga empleyado da sa Basiwa pag start na sa commitment ning activities, why na ni sila trabaho? Pag-action namin na isang board kung ano ang ila buhaton sa ila. Sige. Sa opinion sa ODCC, matuon na sila sa redundant na kaya ng ilang mga functions, wala na siya sa na functional nga nabilin sa Basiwa. Sige. On that note, Engineer, salamat sa time unless may luyag ka pa ipaybalo sa mga consumers sang Basiwa. Sa amon mga consumer, Sir Art, pabalo lang kami nga kami nagpangabay nga kung magbayad ka mo, ipaagi na lang natin sa aton nga online na mga modalities or sa aton nga mga bayad centers. Pwede kami nagasunod man sang protocol sa aton nga National IATF nga may mga mga quarantine measures sang during MACQ pag tungod man nga kabudlayan para sa amon nga empleyado. Kaya itong restricted man ng ilang movement. So, as usual, kung may mga emergencies o kung may mga kinanglanon din nga mga ulubrahon, we are on skeletal workforce and we will attend to mga concerns parte sa aton nga supplies pag sa aton nga mga repairs and maintenance. So, we just wish that everyone will be safe kagabay pa nga matapos na ining aton nga dilema sa sining nga pandemic. Okay, so subong gali ma'am kung halimbawa ang mga reklamo, no, may mga concern ang consumers, may mga leakages da o kung gusto nila pa respondihan sa inyo team, may ara man ya kita on duty nga mag-respond sini. Yes, Sir Art. Everyday may ara idyang skeletal workforce nga nag-report sa opisina ng lang kami ng rotational. Okay. So mga maintenance employees o crew ini nga handa sa pag-jump off in case. Lang, ha. On call sila. Sige. On that note, ma'am, salamat kid engineer kag may nga gasay mo. Sige, may nga gasay. Thank you. Salamat. Engineer Jeneline Himora, at least no? Okay naman lang na given nga bisan pagali nga way pa yan
Way pa nakahimo sang resolution ang SP, at least ang basiwa gali decide naman nga hindi lang anay magpangutod sang kuryente. Pero gina-encourage ka mo nga magbayad man ang issue rin ng ligad nga pagbalik sang operation nga kundi may binayaranay ang billing nagka-problema, no? Ang billing o balayaran sa mga consumers kakakibot kaya simula nung tabo man daway man sang gindugang sa balay di nga mga ginagamit namon nga mga appliances nga naggulpiada ay taas ang amon balayaran sa tubig. Tegali, ang iban dito gin-estimate lang, ang iban hindi accurate ang pagbasa nila although nga may actual na nga meter reading. Tayang basiwa, okay na. Seneko, may notdanay ka mo, wala. Hibaloon tayo na, karon. Aksyon Hotline 2006 Golden Double awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ang mga kahintangan Responsable at ang balita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Standard time, alas 8:45 na. Good morning lang, may lang nga pag-monitor sa kay Tintin. No? Siling nga, ask lang ko ano schedule sa mga shuttle buses ta, sir. Example, alis to downtown to Barangay Bata. Thank you. I-check ta lang nagkaroon na. Kinuway man niya shuttle di nga nagabiyahe. Galakat na ganing iban mo. Pagkadto sa ila trabaho. Ang Morsya may ara, gina-provide. Pero sa mga residente lang to sa Morsya, mga health workers nila, nanduwa ay di balatin sa Bacolod, di amo na mo. Tiway man ganaan, biyahe sa jeep, bisan tricycle, di pwede. Heaven, may agaman, Jocelyn Liboon Dispoho. Si Chris Laika Libron, good morning, pasyente nga nagkaka-aksidente kung mapatay ang death certificate, may nakatatak nga COVID. May parinti ko nga ginbuno di sa amon sa barangay. Siling niya tapos napatay siya sa ospital. Tingala kami ang death certificate, may nakatatak nga COVID. Yan daw hindi amuhaw. Ti basta may tatak nga COVID, nadugangan pagid ang libog sa ulo mo, napatay ng imo himata, maobligar ka pabayad, no? Kung ipakremate na ang bangkay sang imo himata. Roth Kuzawa. Good morning. Salamat gid araman si Lani Mintukwa. Sige, great ko lang may nga ko, no? Ga-monitor gid Baricar family. Salamat sa Masalon family pagid. Okay. Mary Grace, tani, mari, dinggig kamuya kay essential man kamuya, o i-average nyo naman, kami mga tag-lumapaw naman ang inyo average, parehosang nagligad. Ang tawo nyo, ga-reading, wala man na iya kontak sa consumers. Parte basiwa ning mini Ma'am Mary Grace, no? Franco Villanueva Osorio. Bantayan ta niya. Kay kuning kaso may mga reklamo naman
nga ang reading daw hindi maintindihan sa public ti kuan dapat insaktuhon na nga hindi na may why na mala reklamo nga parang nagligad tong iban gakatingala sila pila kalibong diferensya sa balayran gin-estimate lang ti kabay pa may actual reading na gid no? Hindi na lang anay pinanukot inang kuno ay pablama reading actual. Good morning niya bago lang ko open radio as lang ko tani kon gapang install ang basiwa subong nga bulan ti why sila mga kwanda why sila mga tawo ya for para sa pagpang-install, no? Kaya ko magpang-install, kaya may ara gina contact sa mga consumers mo, makadto ka gito sa balay, bla kag ti butangan mo linya da, waay pa na subong, sir, no tapuson gigurong September 30. Rex Ramos Jr., Jero Juanitis Montesido, Elizabeth Malaccagamala, GCD Kilatoy, ang Chief sa Bureau of Fire Protection, dira sa may Moises Padilla, may aga, amuman kay paring Bibing Peronos ang Binalbagan PNP. Inday Blaza, good morning. Romy Itabag, oy salamat kita. Naharaman si Engineer Felix Magtulis Villatora. Idi Laos do sa OTTG, tani si Idi Laos blamo. May ngagaman. Ricky Yanson Navarrete, haraman si Tessa Gonzales Jackson, Carmila Orquio Taglukop sa Barangay 27 sila ya. No, ang iban karon naman dugay-dugay. Salamat gid no sa nagapadala sang ila sining mga mensahe. September 11 ang isa sang mga ginadumdum naton ti ang pagpangatake nga natabo no ang attack sang terroristic or Islamic terrorist group Al-Qaeda nga grupo dito sa Pungsod, Amerika, September 11 of 2001. Grabe man nga trade ya. Now, damo ang mga nagklamatay, galing sumo sa Amerika, ya purti ang balbalanay man si eleksyon, no? Ay, grabe ya. Ang mga isyuhan na ito, si Trump, bato man Ay, purti si President Trump. Siling kukon, aton Pangulo des Pilipinas, perti man ang panggaris niya, si Trump, damo man kontra subong sa Amerika, no, damo man kontra. Tigaling ting eleksyon, depende na iya sa kuan mo desisyon sa public, kaglain to yung galing system sa eleksyon, sila kada, sige may baluan bala, no, ang result na. Alas 9:50 na, alas 8:51, I mean, ariho kay isalot ko lang. Sa nagapamangkot party sa Sineco, i-check ko lang nagkaroon kung ano ang reply nila sa sining request ng city. Hopefully, consider man sa taga Sineco, ngaway lang na inot danay, kuryente. No, kabay patani, inibala ang mga malawig nga brown out, no? Kay ang tawa ragatiner sa balay nila, malikawan man. Kay kabudlay kon may ara sang brownout nga magtuhaw. Ayos, alas 8:51 na. Sa iluan ko lang very quickly, kundi preparasyon October naman ang kuan mo, ang pagbukas sang klase, tinukasan o lang, nukudasig lang sang mga inadlaw, pero ang tao yan o way preparasyon. Muna ang budlay gid mga kaksyon. Ti Aryo, i-check ta karon iyang aga. Manang sa Manila may mga balita nga luyag iya sang aton sining pila ka mga private sa private sector bala kapin pagid ang mga maestra subong sa private mandamo-damo ang mga nagkuano, damo-damo ang mga nagsilira nga mga eskwelahan sa pribado. Tiway ni mga trabaho mo ning budlay subong kayong pagpangita sa trabaho ang isang kapamilya hindi lang ni kayang empleyado ang mapiktuhan. Galing lang kay kun i-hire ni sang gobyerno ta. Demand gani mga maestra nga dugangan ang sweldo nila ang military kag pulis kapila na mag-increase ang sweldo ang mga maestra permi lang mabilin sa tabtaban, no?
Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ni pila ka mga city officials na rin hindi pa available karon nga aga. We have Mr. Richard Dilangri on the line. Sir, good morning. Good morning, Aksyon Art. Sa pagpalamati sa Aksyon Radio, good morning sa ating mga teachers dito sa Andamana National High School. Good morning. Sa ating mga officers ng DCPSPF, good morning po inyo tanan. Salamat gid sa time. Daw dasig lang ginahunos lang aton mga inadlaw. Bastart na kita sa klase sa idalom sang blended learning. By the way, antes ko tuan yung parte sa mga mawadaan sa private teaching profession sa trabaho bala kay ti damo magapanira. Kumusta yung mga preparasyon naton sa imo school kag sa pangkabilugan subong sir sa isang Alliance of Concerned Teachers or ACT? So sa mga eskwelahan kag sa ako mo lang school, sige-sige lang ang painting sang mga modules. Galing kay daw hindi ka dali-dali lakat subong aton mga teachers sa school, so work from home na sila no. Basta may band papers ng sige-sige man lang ila trabaho sila balay. Okay. And then, amo man ang trending sa halos tanan ng mga eskwelahan sa Negros o sa Bugos na Pilipinas sa Action Art. Okay. Kaya atong Alliance of Concerned Teachers Union, pinagalabi diya sa Hilway kag safe na pagbukas ng klase, amo na nga nagapanawagan sang mass testing sa aton ng mga teachers kung pwede pa lang may PPE man ang aton ng mga teachers nga ma-provide sa aton ng gobyerno mas maayo gid no. So amo na ang preparasyon niya sa Alliance of Concerned Teachers kag amo nang isa man nga ginalabi ng aton mga private school teachers sa mabuligan sa aton gobyerno action art. Aha. Pero antes na sa pagbulig o kung pwede man na nga ma-hire sila sa government. Pero sa pangkabilugan, sir, at the start of klase sa October, mag-consider na ito nga all set na preparation ninyo? Ating sa pag-printing sa module at makaya na yung up to 1 month euro no kaya pang printa na sa buong second, third week no. Basta may supply lang alin sa gobyerno additional funding makaya na kay hindi man naton makaya no sige man pangayo pero ni sa aton ng mga stakeholders no. So basta may ayuda lang alin sa national government magapadayon din ang pagbukas ng klase action art. Okay. Now, teachers, kung mang-hire ba ng government, isa sa mga problema diri kay ti add-on ina no madamo ang teachers halimbawa nga i-hire nga mawad-an trabaho. Ang problema galing ti pondo kag sweldo ni sa ila masarangan ni sang gobyerno ayan sir. Kaya kung gusto sa gobyerno kay tinakabati kita nga 13 trillion na kuno ang mahimo nga kautangan sa gobyerno subong ga deliberate naman sang national budget for next year. I-insert nila ina para mapandingan ang aton ng mga private school teachers kay sa aton sa Alliance of Concerned Teachers Union gina-campaign pang ayudahan ang aton ng mga counterpart sa private schools na nawadaan sa pang obra action art. So in short, kung gusto sa gobyerno, tinamo ko man pamaging gobyerno kundi makakuha sa taxes, sige-sige man ang pangulam sa gobyerno sa World Bank, sa Asian Development Bank, sa Japan Bank, no? Dumadamo sa mga laman ang gobyerno, kadamo sa kwarta gali nga nagalabot, pero natingalata na nubo ang budget sa Department of Health next year, no? So, ang budget as is na yung budget, kadugang man ang galastuhan. So, masarangan gid action art kung gusto kon sang gobyerno ang pag-hire sa aton ng mga private school teachers. Aha, ti ilang taon tara kung mang-hire man, pero kung di nagligad to nagapang-solicit ang mga maestra, no, naluoy kita kay nagahingagaw, kung way mapaisol ang klaseng iban to ganik kulang pang mga band paper, kulang pang kinanglanon nila mga materials. Lately, natabo, na-release gid man, halimbawa diri sa aton, sa Bacolod, may special education funds nga ginagamit, no, intended para sila nga pagbulig sa kinanglanon sang teachers, na-provide na subong sir, kagalos na kompleto na. Sa aton sa city, medyo
gapangita kaguro sila sa ilang mga suppliers sa Aksyon Art muna gani ka panawagan makita sa aton nga city government kung paano yun mapadasig na October 5. So in short why pag nabaton sa mga schools and then ang national government yata may ayuda na para sa mga printing. I heard na dito sa aton sa Bacolod City more than 30 billion ang para sa mga modules, no? Module printing. Ting ato niya city government medyo on the process pa kay ginasunod nila ang kwanda bids and awards processes kung mapadasig mas mayugid para ma-push na dahil sa aton mga kabataan ng aksyonar. Tilain pa sini kay MECQ kita until September 30 mo. Pero ano man may kinanglanon pani halimbawa sa inyo dira sa eskwelahan mo, why man niya ang school nyo gingamit para quarantine facility although why kita face to face pero most likely may mga personnel gini nga ma-report gyapon sa mga school sir no? Skeletal reporting na kita Aksyon Art to the department sa mga report ang mga able body nga ila ka teachers sa report kung ako nga school subong sige na prepara na para nga imuon nga quarantine facilities no. Okay. So isa pa na nga makapugong sa pagkasari sa mga teachers kay kabudlay nga ara sila da karon kun may mga COVID patients ba sa eskwelahan ang sinat. Na isa pa na no kag tikon halimbawa ang module ni o module, ang system bala sang itudlo ninyo magamit lang sang mga dokumentong ipadala sa mga estudyante why maging problema kayong teachers iprepara man lang nakakipang-distribute sa maginikanan o sa parents o kung estudyante dala sa inyo nga daan kung signal guro da sang internet yan ka imposible man ang online nimo. So mayara lang ko nga kada grade isa lang ka section grade 7 to 12 pero majority si module printed ang ipadala sa aton ng mga kabataan Aksyon Art no. Kasi ang good subong ang kwad nagsugod na subong ang mga university sa Manila klase gapon na kuan naton na batsyaga naton nga nagaigod gid ang internet no. So, alas 9 in punto na. Aksyon Hotline. Morning dirag kay Fidel Togli Ortega halin sa Silay. Salamat kita kay Madam Nilda Siguanse, kay Rose Guevara, Harold de la Cruz, kag Ruth Oiko. Ma'am, Sir Richard, sorry ginautod ang aton linya. Oo. Yes, you were saying kay na. So muni nga kinahanglan madugangan gid ang aton nga power sa aton internet sa mga telco subong kay gaigod gid kay nagsugod namang klase mga private schools kag ang mga university kag mga eskwelahan sa Manila kag naman sa aton. So it's a public school. Di ko magdugang pata sa October 5 kay sagod na ginayaguro ang nila pagdugangan ang power sa ilang internet action no? Ang isa gid lang nakita ko sa mga provinces ang applicable gid ining modular no nga sa isang pagtuon kag ti galing amo na another challenge kung bala ang learning process sang kabataan mapariyo ini sa may face to face pa nga ang mamintinar nila ang kag maintindihan ang ginatudlo dira sa teachers especially ang parents nilang matudlo sila kung ara sila sa balayn la medyo sa aton sa grade 1 to 4 guro damo na kita nabatian nga reklamo from parents so galing we will make an adjustment guro kay do medyo amon na subong ang bag-o nga modality we hope na temporary lang pero sa mga grade 5 to grade 12 do makamanage na sila kay dako-dako na sila pero hindi tagid ni mapareho gid sa face to face ang level das ang outcomes kay subject to validation pa ni kung ano gid ang ila na matunaan sa ulihi pero liwaton man ni ang aton guro grading system no? We are still waiting for our DepEd nga kung ano gid ang grading system hindi na ni guro pareho sa naliga diya nga daw medyo ang test mo do ara gid ka bantay mistra kay hindi mo naman mo bantayan so probably kuan lang niya performance skills
outcomes nga ginhimo sa estudyante may bulig pa naguruan sa ginikanan man. So i-consider nga naguruya sa grading system nga ipatuman sa atong nga DepEd Action Art. Siling ko gani ang grade sa kabataan sa uli mabase gani kung depende sa pagtudlo sa ginikanan kag depende sa kaalaman sa ginikanan kay kung ang ginikanan karon elementary level malang hindi magkasangkol magtudlo sa kabataan lati bisan bright pang bata sa eskwelahan kung kaysa kung wala sang guidance kamayo basi pigaw balang outcome sa uliyaw. Kung base nato sa face-to-face, medyo nubo-nubo man probably ang kalidad, pero at least naka-learn sila. Nagsigi-sige lang ang edukasyon sa time ng pandemic action at kay kung kaloyan nga dason tuig, medyo magagadangan, di pabalik man kita sa face-to-face naman kung mag-huway ng virus o kung magaganawa ng virus action art. Pero kung Oktubre masugod ni daw, siling ko do kalang-alang na no, sa tempo, tani, kung pwede palang tani, next year na lang ni mo. Depende ni sa situation, kay very fluid ang situation every day. Daw medyo gulpi lang nagabago. So, tanawon pa siguro sa aton tong mga official, DepEd official kag sa national government kung okay na gining October 5 action art. Sige. On that note, Sir Richard Hilangri, salamat sa time. Madamo yung salamat action art sa paghatag man sang time sa aton nga mga teachers. Good morning sa everyone. Ang tagpamuno sa Alliance of Concerned Teachers diri sa syudad sang Bacolod, no? Mga city officials ta pakarunan tani sa udto kay gusto ta hibaluon ni sa City Health ato lang ginambal ni Councilor former Councilor Attorney Cesar Distrito nga damo nga reklamo kay atrasado gid ang pagpagwa no sang mga results sa swab test. Tigaling kabudlay subong ang City Health to hindi nagidway nagid siya naghambal daw. Ang aton city administrator do kabudlay naman subong labuton no kalabanan nga commit siya sang interview makahuo siya pero tikon aga naman mayara man mga obligasyon kay isang hindi mapaiway may mga meeting sila may mga virtual meeting. Teka bay pa ma-address ni kay ang ginakulbaan ta now, parte sa COVID ni Bala, ang mga pasyente nga may mga maintenance at ang may ara sang dialysis, may mga schedule, nga kung hindi ni siya mapatch up ng problema, nga hindi mapadasig to ang proseso, pagpapagawa sang resulta, may ara iya, dakong posibilidad nga magkaladisgrasya ini sila, no kung hindi madala sa mga hospital, kag maka-undergo sang dialysis. Tiga makon mo pamilya mo, may chance up tani nga maglawig ang kabuhi niya pero bangod sining pandemya nga niho kag bangod sa hinay kag atrasado nga resulta sa RT-PCR test at ibalda no mabutang sa delikado ang kabuhi sang miyembro sang imo pamilya. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Hello, my name is Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agad pa simbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan anong nakaintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Dari sa aton na pagpangalagad kay paring Chupoy magbanwa may agad dira no kag sa permi ginatambyaw niyo. Thank you gid sa pag-monitor. Ang aton na mabilin sa aton mag-aksyon pabakod gid kita. Sa aton immune system kag resistensya sa lawas inamangkon mo lang pagi sa paggamit sa nga combination. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!